So yun mga ulat, wala kami na dayon subong sa ano no, sa Barotac Nuevo, sa Banwa tani, ang amo nang pangtani subong. Kaso lang nag-ahingyo ang atong invitation. Sila kagawad nga pagkakansilo na lang ano nga mo nang pangsubong kay may ginaktan sa importante. Pero ano sa next Saturday kami makilitanay sa Barotac Nuevo, pero subong ano 4 PM may schedule kami dira sa Dulunan, Arevalo. Pila kagawad ano Jason Daroca, dira kami naglikan na kadto no. Salamat sa ilang invitation sa buong adlaw. So yun, salamat sa tanan-tanan, salamat sa mga ga-share sa among video, nag-support sa among page. So yun, good luck. Good luck sa amon kag halong tanan. Halong tanan sa mainit na tiyempo. May 18 sa mga kulat wala na dayon, pero may game kami subong sa ano sa Dulunan Arevalo. Dito ay ano kay Sir Gerson Daroca, kay kagawad. Kay wala si Mark kag si GM. Tatlo sila wala. Sige yon, kita-kits.